Ipaiway ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga mag-appeal sa National Interagency Task Force matapos aging deklara ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ipabilin tubtub Agosto 7, 2021 ang Enhanced Community Quarantine kung ECQ classification sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo sa gobernador, ginpahayag sa nga indi na importante kung ano nga klase sang quarantine classification na deklara sang national government bangod nga wala man nagdubo ang na-record nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Defensor, padayon man ang paghatag sa provincial government sang assistance sa mga pumuluyo nga apektado sa ECQ kag wala man untat ang ginahimo nga mga tikang agod nga mauntat ang transmission sang virus. Dugang paniya konporme ini sa desisyon sang national government bangod nga makita man iya ang rason kun nga agin pabilin sa ECQ ang probinsya. Nagpagwa naman sa Executive Order number 258-A si Defensor nga nagapabilin sa ECQ classification sa probinsya sang Iloilo epektibo tubtub Agosto 7. Hindi na kita mag-appeal sa province for the reason that ang mga rason kung nga ara kita sa ECQ among kita sa gihapon. Ang ato nga COVID-19, way man kita nagsaka gid nga nagtaas. Pero nagaamo kita sinama. Samtang, ini naman pabor ang Iloilo City Government nga ginpabilin sa ECQ ang syudad sang Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Jack Cunlo, ang COVID-19 spokesperson sa syudad, ginpahayag sa nga nagdubo na ang na-record nga kaso sa nasambit nga virus rason nga nagpadala sang appeal si Mayor Jerry Tranyas apang wala inikin sapak. Dugang pa niya, nagapasalig ang alkalde nga padayon sa gihapon ang paghatag sang Iloilo City Government sang assistance sa mga pumuluyo kadungan sang anunsyo sang national government. Kung nanahon mo, ganubo naman ang atong yung case, no? Ang city, that is why nag-appeal kita, because nanahon natin, hindi natin deserve ang ECQ. No, ang response natin in place, nanan, ginubas ang syudad, no? Ugaling kita, wala kita kabalo kung ano mga parametro na ginagamit nila para i-under kita sa ECQ, no? Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Maninin Abaro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera